Sa number 5, duha patay tatlo pilason sa magbungguanay ang SUV nga ginadala sang menor de edad kag isa ka tricycle. Makita sa mga litrato nga nagtapik ang mga hipon nga karga sang tricycle sa Toyota Fortuner nga ginamaneho sa menor de edad matapos magbungguanay sa intersection sang B.S. Aquino kag Gatoslao Street sa Barangay 3 sa Bacolod City. Ang pagbungguan ay nagresulta sa kamatayon sang duha ka mga persona kag pagkasamad sang tatlo ka iban pa kainhas sang kaagahon. Dead on the spot ang duha ka mga pasahero sa tricycle nga ginkilala nga sanday Sherilyn Poha kag Redilia Gamgam. Pareho residente sa Barangay Banago. Pilaso naman ang duha pa ka mga pasahero nga si Roda Tipon, Crislin Joy Poha kag ang driver sa tricycle nga si Opeñano Aiko Jr. Nagwa sa investigasyon sa PNP nga padulong norte ang SUV nga ginamaneho sang isa ka menor de edad nga lalaki kag residente sang La Castellana samtang padulong sa east nga direksyon ang tricycle. Nalabot sang SUV ang sidecar sang tricycle rason nga nagsaylo ini sa pihak ka lane kag naglabog ang mga sakay sini. Ang apat ka mga sakay sang tricycle ang mangompra kag magabaligya kuntani sa Libertad Market sang magluntad ang insidente. Gindala ang mga pilason sa ospital samtang yara sa kustodiya sang Bacolod Station 2 ang minor nga driver sang SUV.